Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, at entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes, Desyembre 10, tuig 2021. Ako ang inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Sa isenta ka mga dialysis patients nagreklamo matapos ginaligara natapikan sang Hepa C sa isa ka hospital sa Bacolod. SP ginratipikahan ang deed of donation sa lote nga pagatukuran sang hospital. Sa balita nasyonal, 3 ka menor de edad nga napatay hindi bangod sa COVID-19 vaccine sunod sa DOH. Pilipinas ginpasaka sa 7,000 ang deployment cap sa mga health workers nga mga trabaho abroad. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Yes, mayong gabi sa mga ka-aksyon naton nga nag-monitor via Facebook Live sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, check natin ang comment section sa aton sining Facebook Live, sa aton sining pagpangalagad karon nga Friday night. Ako ang inyo sining makaupod subong nga Biyernes sang gabi. Wow, present naman si Mama Tia Kim Ariman from Municipality of Murcia. Mayong gabi gid dira sa inyo. Araman si Nerwin Sakmar, good evening mga ka-aksyon. Kay si Ma'am Vicky Zamora Fuentes nga naka-tune in karon nga Friday night. Sige, bago pa lang gid lamang nakasulod ang aton sining nga Facebook Live. Ang iban for sure nag-check pa no sa ila sining mga notification. Sila sinitag sa tagsa ka mga mobile phones. Ari kami diri nagapamati sa may Block 17 sa may Barangay Bata. Sige, salamat gid Sakmar family. Good evening dira sa inyo kag kay Madama Homa Lomena. Shout out Mega France Narsho. Tsakto niya hanang akong sining pag-pronounce. Sige, good evening dira sa inyo kag kay Ma'am Mylen Galeno. Good evening Action Dale. Monitor lang ako diri sa may Qatar. God bless. Si Jonaline Ninyal Decrepito. Jonaline Decrepito, good evening. Nag-monitor, salamat gida. And si Sarniero Rovana. Di in section Brian. Later pa sir, after ko sang newscast. Next nga program is may block time. And then sunod si action Brian more than. And advice na lang sa aton sining mga netizens, mga ka-action nga nag-comment sa aton sining Facebook Live. Basta ma-state nyo kung diin ka mo nga address, specific ninyo nga lugar. Pero kung gusto ninyo sang privacy, wala gid problema kung hindi ninyo ma-state ang inyo sining nga mga address mga ka-action. Pero mayo gid ko may address bisan di na specific para at least ma-recognize ka mo no kung diin ang inyo sining location. So madamo gid nga salamat subong sa mga naka-tune in sa aton sining Facebook Live. Karon nga Friday night. Si Ma'am Wilma Inocencio Cabarles nag-PM diri siya sa akon. Check nato nang sining mensahe no kay na daw wala ko nabukaran. Si Ma'am Wilma Inocencio Cabarles
Action Day, good evening Liyog mo tamyaw ang haklang hinablos ko nga duwa. Sila ni Mark Clarence kag Clariza Mitch. Thank you so much. Halin kay Ma'am Wilma Inocencio Cabarles. And sa mga ka-action nato na nag-upload or na-upload may ang DYEZ Action Radio Bacolod Facebook page naga-invite sa inyo nga basi mabuligan ninyo dira no para sa aton sining entry sa competition ang gina-upload naton dira nga short tribute video para sa mga frontliners no. So gina-invite naman after newscast or pwede man subong kadto lang kamo sa Facebook page sa Action Radio Bacolod or pwede man sa ARB community kag i-like, share and comment ninyo no kung anong mahambal nyo sa mga COVID-19 frontliners nga ti amo ginis lang nagabaka-baka subong sa tunga sang COVID-19 na pandemic. Please visit ninyo ang Action Radio Bacolod Facebook page and then scroll down, makita niyo dira ang 59 seconds no nga tribute video para sa mga maisog naton nga mga COVID-19 frontliners nga na-assign sa isolation facility no. So amo ni ang trabaho sa mga frontliners sa sulod sang isolation facility. Base maka-like ka mo, maka-comment anong mahambalin nyo and kung maka-share ka mo mas mayo para mas damo ang ma-reach naton nga tao. Thank you so much and sige keep on sending your comments and greetings lang sa aton sining Facebook live kay after naton basa sa mga local news balikan naton ang aton sining comment section. Standby para sa mga balita lokal. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Tradition. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 17 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpangayo sang bulig sa talatapan ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran ng grupo sa mga dialysis patients matapos ginaligar pagpabaya sa Bacolod Queen of Mercy Hospital matapos nagluntad ng hepatitis C outbreak. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Familiaran nga nagpangayo na sang bulig ang mga pasyente bangod mas sobra na 5 kabulan ng ilang reklamo apang wala sila ginhatagan pagtamod sang hospital. Desyembre 6 sang mabaton sang Vice Alcalde ang reklamo. Gilayon niya iniyagin pasa sa konseho kag gintalakay sa pagpanguna naman sang Committee on Health Chair nga si Bacolod Councilor Cindy Rojas. Naibloan ng Hepa C ang makalaton si saka individual pagi sa blood transfusion. Sa karon wala pa makapagwa sang statement ang natungdana nga hospital. Diri nag-aligar ni sila nga ang more than 60 ka dialysis patient siyang isa ka hospital may hepasi outbreak or nagkalalatnan siyang hepasi. So according to her nga masobra na 5 kabulan ng ila. So in other words, sobra 5 kabulan ang natabo. Nag-reach out sila sa hospital administration para mapabalo ang ila concern but wala gid sila ginatubang. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Ginaktuwa na sang konseho sa Bacolod City ang proseso angon sa donasyon sang lotes may barangay Vista Alegre nga natala na patindugan sa Bacolod General Hospital pagiban sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Vice Mayor Alcide Familiaran nang in-out ang natabo bangod magluwas ang authority to sign sa deed of donation nga ilang ginhatag sa alkalde. Galayon man nga ginratipikahan sang konseho ang kinpermahan nga dokumento sa tunga nanday Bacolod Mayor Bing Lunadia ag pamilya nga naghatag sang donasyon nga ginrepresentahan ni Gloria Hinsoli.
Suno kay familyaran, hulaton na lamang sang syudad ang komunikasyon gikan sa gobyerno nasyonal bagi man sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya kung saan pati gayuno ng groundbreaking ceremony. Suno pa kay familyaran, base sa ginpermahan nga deed of donation sang lote ang mayara sang Kalaparon nga 4 ka hektarya. Nagkaan naman si Mayor Authority to sign siyang deed of donation. Then in-out na siya mo. Tungod nga this coming December 19 bala action art. Birthday ni Tita Gloria Soli. So, tigin in-out ito, masling in-out, then pabagwa, pabalik, again, ratify naman ang deed of donation. Ang tingog ni Vice Mayor Elcida Familyaran. Sa iban nga balita lokal, natala na nga bisitahan ni Jail Chief Inspector Mari Charil Hamolo mga jail facilities sa Western Visayas sa mabot nga Lunes sa Gud-Usisaon kag magpatigayon sang inspection ang sa kahandaan sa mga pasilidad nga magpatigayon sang jail visitation sa subong nga holiday season. Suno kay BJMP spokesman Attorney Jairus Anthony Duhilio, tinguan pang matapos ang paglibot ni Hamolo sa 20 ka mga jail facilities sa Negros kag 18 naman sa Panay, agud mamat-amat na nga makita sa mga person deprived of liberty o PDL ang ilang mga himata nga masobra isa man kawala gin pahanugutan nga makabisita bangod sa pandemic. Gin pahayag ni Duhilio nga sa mga pasilidad nga dakong lugar pahanugunutan ang 50% nga capacity nga makabisita samtang 30% naman sa mga pasilidad nga gamay ang lugar. Siguroon man nga masunod ang tanan nga health kag safety protocol. In fact, ang amon nga medical officer, ang amon nga chief sang health service, magalibo sa Monday to check ang readiness ng aton mga jail facility. So hopefully by next week, damo na ni mag-open jails for purposes of non-contact visitation. Nabatyan si BJMP spokesman Attorney Jairus Anthony Dohilio. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang 30 anyos ng soltero matapos makabunggong ginadala ang motorsiklo sa may 10-wheeler truck sa may Buri Circumferential Road, Barangay Mandalagan, Syudad Sang Bacolod, Huwebes ng gabi. Ginkilalang biktima kay John Mar Garsilva, residente sang Barangay Talaban, Syudad Sang Himamaylan na. Ang driver sang truck ang gikilala naman kay Arnel Alunan, 32 anyos, kag residente sa Banang Sang Bunsya, ang yara sa custodial facility sang Police Station No. 3. Patay ang biktima matapos makalampos ang iyang ulo sa lawas sang truck na may karga sang tubo. Ginpahayag ni Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ang traffic investigator sang Police Station No. 3. Sugaton kuntani sang biktima ang iyang nobya sa may Ceres South Terminal halin sa may Cebu sang natabong aksidente. Ginpahayag ni Cordova nga handang tag-iya sang tracking nga magbulig sa pamilya sang biktima. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22 sa TTX sa 500 capsule mga Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Pagkain aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. And we are back mga ka-aksyon sa atong sining pagpangalagad online. Balikan natin ang comment section sa atong sining Facebook Live karon nga Friday night. Si Ma'am Wilma Cabarles earlier na-recognize na natin. Madamog nga salamat. Nakahingagaw si Ma'am Ana Sinoro, sa Sir Hill Javier. Good evening Action Dale. Stay safe. God bless. Salamat Gida. And present man si Ma'am Maria Teresa Hofelenya. Mayong gabi Action Dale. Nag-monitor. Thank you so much. And si Angela Gayondato may tatlo na ka-period laba gulo yung ngalan nga
na shorten ni Facebook ang iyong siningalan. Si Ma'am Angela Gayondato, I hope tama ang pag-pronounce ng iyong siningalan. Salamat gid sa pag-monitor. Si Sir Fuentes sa Sagui, good evening Action Dale. Patami lang ko sa tanan nga riders ang may toda Silay City. Salamat gid. Stay safe always Action Dale. God bless you and your family. Thank you so much sa tanan nga man nagpadala sa ila sining mensahe sa aton sining pagpangalagad karon nga Friday night. And of course sa mga, if you want to support the digital team of DYEZ, please you may send stars sa Action Radio Bacolod. May makita ka mo dira nga star icon or figure or shape na muna mo na mag-send stars if you want to support ang Action Radio Bacolod, especially ang digital team, no. Sige padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining greetings kay commercial break pa kita sa radyo or on air. That's why nagapangalagad kita online mga ka-action. And by the way, sa mga late tuners sa aton sining Facebook Live, gina-invite ka mo nga please support ang isa ka entry sa Action Radio Bacolod sa isa ka competition. All you have to do mga ka-action na iskadto lang kamo sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod and then scroll down. May makita ka mo din ang video, a short tribute video about sa mga COVID-19 frontliners nga nag-work sa isolation facility. All you have to do is to like, comment, and share. Kag kun comment ka mo da any message nga makapa-uplift, no? Makapa-uplift bala sa pamatyagan sa mga COVID-19 frontliners subong sige pa man niya ang COVID-19 pandemic. Kag sa mga wala experience ang una nga mag COVID-19 positive, kaya ako nag-positive ko sa COVID-19. So amo ni ang short video, tribute video para sa ila, amo ning mga na-witness ko sa sulod sang isolation facility. So browse nyo lang Action Radio Bacolod Facebook page, just uploaded tonight lang gid ang ining video entry sa competition. And then you may like, comment, and share mga ka-action para at least damo ang ma-reach naton sa sining inspiring nga video. So this is based sa sining personal account bilang isa ka COVID-19 positive before pero naka-recover sa COVID-19. So salamat gid in advance sa mga nag-react, nag-comment, kag nag-share. I hope nga more engagement pa, no, kay it's a plus. And syempre mayari man diri sang campaign ang DYEZ about sa mga troll bala, hashtag account kani. So i-check nila, kadto lang kamo sa para hindi ka mabudlayan sa videos, no. I-check nila ang entry man sang Action Radio regarding sa online campaign, no, by Action John and Dia. So i-search nyo lang dira or pwede nyo lang ma-search ang hashtag account kani kay ma-appear na sa inyo sining mga Facebook account. Salawat, madamog nga salamat sa mga miyembro ng EFC Energy Funds Club nga nag-suporta na in advance. And then sa mga mag-support pa lang, thank you so much na lawig-lawig pa ni nga campaign until December 30 or 31, 2021. Sige, standby mga ka-action sa aton mga balita national. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahag sang DOH nga ang wala sang kangtanan sa COVID-19 vaccine ang kamatayon sang 3 ka mga menor de edad na nagedad 12 tubtob 17 anyos. Suno kay Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere, nagapadayon karon ang case investigation kag causality assessment sa kamatayon sang mga bata. Ginpahag sini nga ila ginakasubo kag nagapakig-unong man sa pamilya sang namatyan, pero hindi lang bakuna ang posible mangin rason matapos nga napatay ang mga nabakunahan na. Suno kay Vergere, base sa initial nga report, ang isa sa mga napatay ang bangod sa non-COVID-19 pneumonia, isang napatay bangod sa dengue, kag isa ang bangod sa tuberculosis. Ang napatay ang kabahin sa report ng FDA nga suspected adverse reaction sa COVID-19 vaccine nga ginrelease sa sadtong Nobyembre 28. Samtang ginakonsiderar sang gobyerno sa Pilipinas ang paghatag sang booster shots 3 ka bulan matapos ang second dose sang primary COVID-19 vaccines. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ginatutukan karon sang mga eksperto kung bala ang paghatag sang booster shots sang mas temprano ikumpara sa ginarekomendar nga 6 ka bulan matapos ang second dose ang makahatag sang mas mataas nga proteksyon kontra COVID-19. Suno kay Duque, ilan na ginatugyan sa vaccine expert panel o CONVEP ang sini kag
ginamonitor man ni Dr. Nina Gloriana ang sitwasyon. Sa Pilipinas, ang booster shots ang ginahatag karon matapos ang 6 kabulan pagkatapos ng second dose. Ginahatag naman ang booster shot sa mga nagbaton sa Johnson nga single dose vaccine lamang pagkatapos ng 3 kabulan. Lasay sa 34 Action Radio Philippine Standard Time. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga kinahanglan i-modernize ang Philippine Navy kag Philippine Coast Guard bilang depensa sa teritoryo sang Pilipinas, ilabi na sa West Philippine Sea. Puno kay Dumagoso tiuna para ibutang ang kalabanan ng mga resources sa armed forces para mag-reinforce ang kapasidad sa mga bahin sa pungsod. Ginatumod man ni Moreno ang dialogo sini sa mga mangingisda sa Botolan, Zambales sa diin nagpromisa ini nga mangin maisog sa pagduso sang Hague ruling. Ini ang mga palag ni Moreno kasunod sang incursion sang Chinese sa West Philippine Sea. Para kay Moreno sa tion nga mag-modernize ang Navy kag Coast Guard, ma-enjoy na sa mga mangingisda ang pagpangisda sa ginaagawan nga teritoryo. Ang pagdepensa sa soberanya sang Pilipinas sa West Philippine Sea ang kabahin sang Filipino First, Philippines First policy ni Moreno. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 36 sa inyo na batian ang kabugusan ang mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes sa Disyembre 10 tuig 2021. Salawat akong inyong atag balita Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.